Naisyaga YouTube Channel. Naisyaga YouTube Channel. Nagapalangga sa imo. Ang ginahimo ramon nga programa para inisyo niya tanan-tanan. Oops, kalintian na siya makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na tungod yari na ang Naisyaga Joke Time! Oy, Basyang, ngaari ka? Alyong? Mano ka? Mamasyar ka na sa akon? O, konsokton mo ko sang utang ko sa imo. Alyong? Oy, nabayran ko na tuya pagkuha ko sang sap, ha? Alyong, pasal utak ko blanay. O, sige. Nga nakita ni Jose si Catherine nga nag-upod ka Daniel nga apo mo. Ay, di, anong problema dahaw? Nagsiling na gid ako sa imo. Nga no? Nagpaandam na ako sa imo nga hambalon mo si Daniel kay na. Nga hindi maghali upod-upod sa akon apo. Ay, di, anhon mo ya karon kayang apo mo yung nagaupod sa iya? Hindi ko magsugot gani. Nga magpangaluyag na siya sa akon apo. Ay, sus, wala man na siyang problema, da? Kaya nagahigog maanay sila nga duwa. Hindi ko gani magsugot. Basyang, Basta ilyong, ang akon lang ya. Nga hindi ko magsugot nga sila nga duwa ang magdayunay. basyang, Basta ilyong, hambalon mo siya nga palayuan niya ang akon apo. basyang, ara si Parimiloy ho. Loy, ari ka galide. Basyang, pabayaan mo nga magdesisyon si Catherine para siya kaugaligon. Anon mo na iya karon kung nagahigog maanay sila nga duwa ni Daniel? Hindi ko gani gusto nga magpamana ang akon apo sang bulag. Ay, ti anhon mo ya gani karon kay gusto ni Catherine siyang bulag. Para sa ako niya ilyong, madula na yung nabatyagan mo sa pagligad sang panahon. Madula na yung gugma-gugma nga na. Ay, sus, basyang. Kung wala mo yagin pakigbato si Parimiloy siyang kamo pa, hindi pagdalahiga ang apo mo. Ay, dala pataloy ho. Ay, migo noy. Migtoy, Gaulan-ulan naman gani. Nagpabatsyag naman ang ulan sa aton. Mayo pa ganing ulan, kay nagpabatyag. Siya, wala gid ah. Migo noy. Ulan ka ba? Ha? Bakit? Kasi lupa ako. Kahit anong gawin mo, sa akin pa rin ang bagsak mo. Daw pihoy. Maayo ba nat mo migtoy ba? Oo Migtoy, Ha? unggoy ka ba? Bakit? Tinanong mo pa. Mapasilong ko anay. Tito Mascubado. Nga nagakurog ka haw. Oo man. Katugnaw abi. Gapalata kagid bala Tito Mascubado. Gapalata nga no. Nga wala kagid niya gapaligo. Ay, tuod ka Mascubado? Oo, bala lulo ilyong. Diyanay pa. Hala, lo? Uy, Nagbalis ka ng script nyo nga duwa. oh. Ay, okay. Uy, tuod ka Lolo Ilyong? Ay, oo, bala mas kubado. Amo na nga nagapasingit si Basyang. Tungod wala na dayon ang love story nila nga duwa ni Miloy. Kay nagpalayo si Miloy, siyang nahibalaan niya nga hindi siya kaya nga ipakigbato ni Basyang. Ay hala, gali. Hala, may tao nagapakadto niyo. Maghinulsol na kamo sang inyo mga sala. Ay, hala. Tungod malapit na lang ang katapusan. Diyan ay pa. Choy,
Daw, 15 pa lang man subong. Oh. Oy, mas kubado, hindi ka mag-amo sina. Madam mo, sa mga tao nga wala nagapati sa kamaturan. Apang maabot ang panahon, oy, nga marealisar ninyo ang akon ginsiling. Dira na kamo. Hala, Oh. insakto man to mas kubado. Oy, Kinahanglan diri kita sa kalibutan. Paminsaron ta na ang aton nga madangtan. Kung madula na kita diri. oy, tuod ka Lolilyo? Oo, nagapangalipay ka subong. Kompleto ka sa imo pagpangabuhi. Pero ang pamangkot dira, kung nahibalaan mo na bala kung diin ka makadto pag madula ka diri sa kalibutan, Ha? Wala Lolilyo? na amo na nga kung kaisa, paminsaron mo man ang imo kaluwasan. Simba-simba man pag may time. Oh. Sa tuod lang gani mas kubado, Oh, Lolilyo? hindi lang niya kung may time ka masimba Ha? kundi nga sa tanan nga tion, dayawon mo ang Ginoo sa bugos mga tagipusoon. Oy, gali ka Lolilyo? Oo, kanutar ka sa mga nagakatabo subong. Mga bagay nga sa pelikula mo lang makitaan pero subong nagakatabo na sa kalibutan. Tungod wala kita kahibalo kung anong palaabuton. Amo na nga sang tang buhi pa kita, mahinulsol kita sa aton mga sala, kag maghimo kita sang maayo. Okay, Pastor. Anong siling mo, Basyang? Daw, lapit na lang si Miloy mabihag siyang akon katahom. Sana all eh. Paano mo nahambal, ina? Kabalo ka mo reduce. Ano, Mari Basyang? Nagistoryahanay kami nga tatlo ni Leong sa nagligad nga mga sinimana. Kaganhambal niya sa akon. Nga, may balat tiyagon man siya kuno sa akon sa gihapon. Apisar nga wala mo siya ginpakigbato sang una? Naintindihan niya kuno ang sitwasyon namon. Ha ba? Daw mayo, haw? Oo. Abi mo, Ano? daw nagbalik ako sa pagkabata. Daw nangin dalaga ako liwat. Ay, abaw. Kung amo gali, Mari Basyang, nagapasugot ka na nga magdayunay ang imo nga apo nga si Catherine Baldado sa bulag nga si Daniel Cabilla. Ate, kung madayon ang Katniel, dapat madayon man ang Basloy. Ay, abaw. Katniel, Catherine kag Daniel, Basloy, Basyang kag Miloy, daw mayo, haw? Pero hindi ka magpadala sa nabatyagan mo, Mari Basyang, ha? Kay nga, ang gugma, amo kon kaisa nga nagatip lang sa aton. Kung kaisa ginadayaan kita sang aton na batyagan, abi mo gugma na. Ay, tuod ka Maria Jose? Oo, may mga tips ako sa imo. Ano na? Dali lang. Pahulma ko na blanay kwarta, kay bakal ko lang anay sudan. Oh, hala, Lolo Ilyong, Oy, mas kubado, dan tawa blawo. hala, ang tao ho, ginapusasan. Uy, magpot ka na sa amon. Bitawan niyo po ako. Wala po akong sakalanan.